Napirmahan na sang ginikanan ni Rene Clerk Bobet Baterbonia ang mga kinahanglanon nga dokumento para sa pagbaton sang condominium unit nga nagabalor sang 2.266 million pesos. Ini ang ginhatag sang National Housing Authority o kon NHA para sa ila nga pamilya. Base sa update sang provincial government sang Agusan del Sur, personal nga ginkadtuan sang mga opisyal sang NHA ang pamilya Rene o kung ang pamilya ni Rene agud itugyan ang mga dokumento sang nasamit nga condominium unit. Sunod sa provincial government, apisar nga wala sang makabaylo sang pagadula sang ila pinalangga nga parte sang pamilya, ang bag-o nga balay nagasimbolo sang paglaom sa pamilya Baterbonia. Sa pahayag sang provincial government, ini ang nagapakita nga ang pagbulig sang komunidad wala lamang natapos sa mga pasidungod o kung pagpasidungog kay Rene, kundi nagresulta man sa isa ka konkreto nga bulig nga magahatag sang mas maayo nga kabuhi sa iya pamilya. Naibaluan nga sa sulod o kung nga sulod sang kapin 2 ka dekada, nagaestar ang pamilya Baterbonia sa isa ka simple nga balay nga ginapahayag permi ginabaha kung mag-abot ang mabaskog nga ulan. Pagi sa pagbinuligay sang National Housing Authority, Provincial Government of Agusan del Sur, kag Local Government Unit sang Talacogon, kag iban pa nga mga partner agency, nakabato ng pamilya sang condominium unit nga magahatag sang bag-o nga pagsugod sa pamilya ni Rene. Una, thank you sa Panginoon na may mga taong nagmalasakit sa amin, hindi lang condolences pati material na bagay. Pangalawa, yung mga tao, di ko ito inasahan na may bibigay sa amin na ganito. Thank you dahil ikaw din ang pinadala ng Lord at saka ng anak ko siguro sa lahat ng mga sinabi niya sa akin para mabigay sa amin yung sinabi niya dati. Muna nga akong gingon nga, naanaman sudpod ko nga akong balibaran, pangandoy sa akong anak. Inyong gituman, dili man tuod nga siya ang nag-provide, pero pinaagi sa gugma og respeto, inyong gihatag sa ako ani nga opportunity. Nang libo-libong pasalamat nako sa inyo. Nabatian si Rovelyn Baterbonia ang iloy ni Rene Baterbonia.